agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamat. Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, punto 5 na ang takna sapon. Mga kabombo, yari naman ang pag-award natin sa aton sa isa sa mga winners sa aton nagapadan nga pinakabonggang promo ang 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio ka Star FM balde-baldeng pa premyo na may cashiahan pa. Yara sa aton Studio B without much ado si Bombo Carla Defensor together with our winner Bombo Carla, come in. Yes, Bombo Jazz, kaupod naman natin dari subong no, isa sa mga tagdaog nato no, daily winner sa 1-2 Panalo Part 20 Bombo Jazz no. So sa subong ari day ang ako no pod si Ma'am Mary Grace Gonzaga sang Lechonan Village, Barangay Cabog, Bacolod City, Bombo Jazz. So sa subong ari na sa ako mga kamot ang 500 pesos kagang iya sini nga 600 pesos worth of gift pack Bombo Jazz. So ari na ipamakoton din natin si Ma'am. Ma'am, isang nabatian mo yung mga pangalan. Nag-ano ka, Ma'am? Nalipay ko yung nabatian ko ngalan ko sa Bombo Radio. Anong ginobra mo, Ma'am? Galuto ko may mani. Mani? Ano na, salted? Hindi Ano? yung nadulong naman sa Mercy. Okay. So, bultuhan na. Mga pilabi ka kilong yan pang order sa inyo, Ma'am? Ito pinataro na sa na pino, nasa ginaputo sa mga pasalubong. Paano? Pino? Ginatuktok? Ginagaling namon pino. Tapos, Kagipot so, nagigilutoon sa kala, kagiurmahon. ano na din ang guaya, Ma'am? Do pinaturo na sa Mercy, pasalubong na naman na doon. Pinaturon. Do ay ito nakatilaw Bombo Jazz, no? So, kayo ni ka. Abi ko gani, mani bala Bombo Jazz, no? Nga salted. Kagamoy na ang gina-deliver. Kumbaga kamo ang ginakuan. Kumbaga kamo ang ga-supply sa minatoron na. Pinatoron. Okay. So, pinatoron na may ginabutangan kamo na nga apa. Ano? Wala na? Manila itong puro manikas na mag-ring kag glucose. Glucose. Okay. So, Mulala. okay. So, ang tsuray, may pagkabandi man, Ma'am. O, galinipis ng sagali na laba. Okay. Okay. Balaan ko na nga po, Chas, no? So, mo na gali ang pinatoron. So, mo na ang ginatawag nga pinatoron, Bombo Jazz. So, supplier ni sila ni Ma'am sa pinatoron. So, Bombo Jazz, hindi ko na pagpadugayon pa. Igahatag ko na ang 500 pesos sa kay Ma'am Mary Grace sa Bombo Jazz. So, Ma'am, una nga hatag. 100, Ika-2, 200, ika-3, 300, ika-4, 400, ika-5. 500. Okay, so ara na sa mga kamot ni Mama Mary Grace sa Bombo Jazz ang 500 pesos. Kaga igahatag ko naman, ari ma'am, ang 600 pesos worth 650 worth of gift pack. So ma'am, nadiin mo pagagamiton ang 500 pesos? Ibakal naman entre luwate kay bakal nang kanan sa balay ang iban. Pinakabilog ka bataan, ma'am? Duwa. Duwa ka bilog, babae na lang ko. Oh. Pares-pares na. Ang bata si Nini, ma'am. So ma'am, kabalo yung magluto sang bihon. Pipiyo na sudan karon. Oh. Kaga bugas sa Bombo Jazz may palanya puno na ini si Mama Mary Rose kagupod sa iya sini nga pamilya Bombo Jazz. So, balik kita sa inyo palangitanaan, ma'am, no? So muna inyo sini nga palangitanaan na may iban pa gid. Amo lang na. Pinaturon lang gid yang amo negosyo. Kasi sa bungbong sa miso nagadulong wala naman sila Mga pila na kamo katuig nga nagapinaturon. Kaya na nga kubla na ko 20 years na ko. 20 years na. So sino ginadiri sa inyo nga mag-asawa ang Tatay ko kay nanay kay sa tatay. imo gid siya? Nanay ko kay tatay ko ga negosyo kami lang galuto. So ikaw na nagpadayon sang negosyo sang imo nga ginikanan. Hindi sila man Japon kay kami lang galuto.
Kamo na lang kaluto kasi hindi na nila kaya. Mga pila ng edad, ma'am, sa ginikanan mo? 61 ka 59. Senior na, no? Senior na sa tayo, hindi pa man. Hindi pa man. So, kamo na, no? Kasi kung lang taon, ma'am, kamo gini manubli, isang pinaturon sa imo ginikanan. Oo eh. Ati pasan yung na lang gini ni Mama Mary Grace sa Bombo Jazz, no? Ang pinaturon sang ila sininga pamilya Bombo Jazz. Saan ba na mo, ma'am, wala sang amo na gabuligay ka mo? Hindi ano na sa nag-garbage sa saya. Ha? Garbage sa driver. Driver. Ano ng private? Hindi, mga van. Okay. So, driver ang iya sininga bana Bombo Jazz, no? So, mamahimo sininga kabataan, elementary? Isang grade 10, ang isa ya 3 lang kabulan. Ay, bago pa lang. Oh, may baby. Gali si Mama Mary Grace Bombo Jazz, no? So, ma'am, agdahangi mo sininga mga tupad balay nga mag-intraman kag magdaog pareha sa imo. Maginta na kamo sa Bombo Radio, pero magdaog man kamo 500 pesos kag 650 na grocery. Okay. Salamat kayo sa Bombo Radio. So, dako manininga bulik, ma'am. Dako man na bulig. Dang Bombo Jazz, no? Dang apektuhan gid, ma'am, sang pandemya. Oo eh. So, katagpila gani sa mga kilo sang mani? Ang gantang subong, sobra na 200. Na medyo adjust makamo sa inyo, binilog sini sa pinaturon. Okay, una 20, ang una subong so na lang. Ay, grabe magali, no? Adjust man sa inyo sini nga presyo. So, ma'am, basta radyo. Bombo. Number 1. Number 1, Bombo Radio. Bombo Jazz, tiyan mo na, no? Aton sini, daily winner sa subong adlaw. Dugang daily winner sa subong adlaw, Bombo Jazz, no? So, Bombo Jazz, lagi kan diri sa Studio B, ini si Bombo, Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Carla Defensor, mga kabombo. No? Congratulations sa aton sining winner. Magpadala sa mga entries. For the more entries you send, the more chances of winning and the bigger chance of becoming a millionaire. Sa aton si Grand Draw this coming December 25, mga kabombo. Standby na kamo sa masunod nga mga programa na binagay sa pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago mainit-init pa nga mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Pagkatapos, gid lamang sini. Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra